We'll now start our press conference with the opening statement from the City Mayor. So, good morning sa aton tanan nga katapos ang Iloilo Press Corps kag sa tanan nga nagalantaw sa Facebook Live. May nga agagid sa inyo tanan, upod ko di subong ang aton girl mayor, si Eliza Consuelo Cookie Billones. Ga-eskwela sa Philippine Science High School. So, siya ni subong ang gusto niyo interviewon, pwede man. Para nga hindi ko mapaos. Siya ang aton girl mayor for the whole week. May-ari man kita diri nga counterpart sa lain-lain nga mga offices, and we are very happy and we welcome all of them here because we want also to give them a chance to experience how the city government works, no? At least for 1 week. Sa buwas, may meeting kita sa infrastructure committees ang RDC. Ginaplano talang i-consolidate ang tanan nga mga kinanlan sa bugos nga panay, no? Because nakita naton apektado gid ang bugos nga panay. Ang Antique daw hasta subong mabudlay pa man kadto to, although makalusot na. Ang panay atugid ko to pag tabo kay nag-attend ko sang kasal sang bata ko to sa isa ka resort. We will see. We have requested all the district engineers to come up with their proposed infrastructure needed for first, rehabilitation, second, to prevent an occurrence of the same flood of that magnitude. We will try to consolidate only all of them, and then in a resolution of the RDC, submit it to the national government for possible funding. Hopefully within the year, but hopefully next year malagasta pa, no? Kay do kadako gid sang kinahanglanon para sa iban nga lugar like Antique, like Capiz, and portion of Aklan. Sa Iloilo may mga guba man nga dalan, no? Because pagpuli ko halin to sa Capiz, nagagi ko sa Kalinog, may mga dalan dito sa Kalinog nga naguba. Ang duha ka lanes, no? So I think a lot of work is needed. I am very sure nga ang tanan nga mga district engineers ready na sang ila submissions para nga ang RDC will only consolidate all of them. So I think we are ready for questions, no? Thank you, sir. We will first have the questions sent sa aton, and then kung may follow-up lang later, you can do so. So, Luis, please. So the question is, nadala sa discussion sa League of Cities ang DILG memorandum regarding sa confiscation of driver's license. Sa League of Cities nyo daw, sir, nga meeting if nadala sa memorandum sang DILG ang party sa pag-confiscate sang driver's license. Why not to na istoryan? But I was with Secretary Benhor, though hindi naging man to bata, siguro why man niyagin take up to, no? So why ko man take up? Ang in-take up ko to sa kay Secretary Benhor ang matter of our BGMP. Kung makanto ka mo sa aton nga women's nga BGMP dira sa ICPO, kagang aton diri sa Sambag na, Ungka, siya doon naging kagutok, no? That is why last week nagbakal ang city 2 hectares. Immediately after signing the deed of sale, donate naman ato sa BGMP. BGMP is planning to put up the facilities for the male, female,
Kag because nga 2 hectares to, makuha man sila portion para butangan nila sang ila regional office. No? I talked to Secretary Benhor about that, and it seems nga pangitaan niya paagi nga funduhan ina next year. Ang sa lisensya, tiway man to na istoryahan, but in the meantime, there is an ordinance. So legally, there is an ordinance. You follow the ordinance. All ordinances are presumed to be valid until declared by the court to be unconstitutional. That is a presumption of law that is required. Otherwise, mapasahan kita sa ordinansa, mabudlay kayo, mabudlay kayo because di may ma-respect sa mga ordinansa. Parehas man lang na sa tanang layi nga ginapasar sang aton Congress once it is approved by the House of Representatives and also by the Senate and approved by the President. All these laws are presumed to be valid. Sa subong may ara kita ordinansa, and that ordinance was questioned in the courts here in Iloilo, but it was declared to be constitutional. So, depende na sa nag-question, no? Kung i-question nila, tubangon natin. Kung magsilingin man ng korte, ultimately nga, it is unconstitutional, then it is unconstitutional. We follow the rule of law. I hope I answer your question. Naka-update na si Mr. Conlos regarding sa LPTRP. Yes. Ang pagkanto nila sa Manila, they presented before the board ang aton amendments. Ang report sa akon, it was received favorably. And they will be coming here next year to give us already the amended LPTRP. Daw ay kita problema pag present dito, no? Daw naintindihan nila. Ako lang beside the point. In governance, we always have to think out of the box. Because, ang sa pangabuhi, hindi lang tanan black and white, hindi lang tanan amuni, no? Ang rules are made for men. And therefore, if the men feel daw kulang or daw kinanlan, pangitaan paagi para mas maayo pagid ng pag-implement, then I think we should all be open to it, no? Sir, nakabalang DOTR or LTFRB kung when di siya aprobahan or hindi siya makaprobahan? Next year. Next week. Makadtudibla sila next year with the approved LPTRP. Gin-explicar nila ang tanan gid, no? And so far ang report sa akon favorable. May other pa. Ginsa din ni Joey, sir, related question. Is Padalaan pa ko gani sang sapatos ni regional director, no? Mga ginausar ko. Bala niya shoe size mo, sir. Para mabalaan niya man nga ginausar ko, no? RD subong ginausar ko, subong ang sapatos padala ni RD Osmeña, no? Salamat, good brother. Sige, Luis. Related question, sir, from Daily Guardian. Luis will read. Is the city government ready to answer legal challenges if the LPTRP suspension is further extended to next year? If yes, may we also ask the legal basis of the suspension? Well, what is the legal basis of the suspension? The inconvenience to the public. When we first implemented the LPTRP, I think members of media all know that people were complaining. It was difficult to get a ride, and we had to amend it. If my suspension is illegal, then so be it. I am ready to face the consequences.
May related question, LPTRP? Not? Yes, Yes, Mayor, given nga ti makadto di ang taga LT5 or DOTR by next week sa city. Kung maaprubahan na nga mag... Naprobahan ako no. Oo. I think you can ask RD, you can ask the members of the team, no? Colonel Garbanzos, si Jack, si RD ato. It means, Mayor, ang suspension ta makonstro gyapon sa December 31, 2022. They know that it's up to December 31. If Yes. there's an approval prior to that, then we proceed with the amendment of the ordinance. Tagmalif na to, Mayor, suspension. Kung maaprobahan nila ang amendment. Maprobahan, amo na yan, Aya. Kundi may ara kita, balaan nyo, ang gatag sang ruta ang City Council. So, ang LTFRB, may-ari ni sila, ngay aprobahan nila to anay, once ma-approve na tong amendment, pasata naman sa City Council para ma-amend ang ordinance. Muna ang procedure. And then, we proceed with the implementation. Mayor, to clarify lang, next week o kung next year, maadto diri ang DOTR, Mayor? Next year lang mo. Anyway, I can check again with Jack. No? So, balito, Mayor, ang next week, ano to siya? Kaya sila gid ko no gusto matag din. Next week, Ang board nga approve na. Bali, next week, makadto sa di Mayor for, makadto sila dito Matag sa- sila dayon sang approve. Ang next year is matag sila ang bali. Approve na. Kaya gusto nila daw, you know, we're the first in the Philippines, so they want to maybe come up with some jutay nga bunga-bunga. Thank you, Mayor. Tina, ila dudugay ka na. Bago lang isugod nila. So, you know, balaan nyo man kung ano ang birth pangs, no? So, kabudlay, pagka-implement mo, likra mo tao, hasta kami di alas 7, alas 8, waigid slakyan, you know. So, you try to amend it. Lain kung sa papel lang, lain kung aktual eh. Kaya hindi mo man maisip kung pilagid. Kapen pa, may jutay man kita nga kitaan nga adjustment, kita nyo, saan lang nag-abre ang klase nga face-to-face, no? So, ang kabataan kag mga estudyante, bago pa lang nga naggulawa. Okay, any more on LPTRP? If none, we proceed to ASF. Okay lang? Sige. Luis, please. Ano next step sa city vet sa mga alleged ASF cases sa city? Gawlat pa kita sang final result. I think by today siguro magawa naman na. Kaya gawlat pa kita, hindi pa Japon confirmed. Kaya tingin padala tong samples. Yung kuhaan to sang DA. So today siguro magawa na. We will know. But na-quarantine na ang bilog nga area sang may suspected nga ASF. Why nagasulod, why nagagwa, nga baboy dira. If positive ang result, paano nakasulod sa city? If negative, ano ang natabo sa mga baboy nga napatay sa takas kag dungon? Ang DA sa napatay nga mga baboy, I think may assistance sila. Why lang ko kabalo kung pila, no? Basta no may assistance na kada baboy, naisip na nila. Paano nagsulod? Why lang ko kabalo, no? Amo man na gani, kaya nagsulod man to sa Uton primero, no? Dasunte, arana sa San Miguel, Santa Barbara, sa Liganes, kag may isa pa, kaya 5, Kabatuan, no? Limudjan. Ang inedit, tanong ta kung ano, hopefully, hindi mag-positive. Kaya pasulod pa Paskwa subong, may iban nga sagod sa baboy para nga ihawon nila sa Paskwa, you know, kabulig-bulig man sa pamilya nila. Ano nga mga investigations ang ginhimo sang city vet regarding sa mga baboy nga ginpanghaboy sa creek sang Haro?
Sa ano? Sangharo, Creek Sangharo. Ligid pa nga boy daw, sir, nga mga baboy. Sa Dungon Creek, sir. Ate, gina-investigar nila, no? Tanawin nila kung di nagaling. Kaya tibalan mo, kalaba sang dungon. Ang dungon, alin pa na to sa iban nga mga munisipyo, no? Kag ang mga barangays nga arada sa dungon, kadamo-damo man. Alin sa Ungka, Sambag, Dungon B, Dungon A. So, gina-investigar nila subong. Ano ang possible violations ng magkaboy sang baboy sa Dongon Creek? Ano ang possible sanction sa ila? Ambot ina, i-check ko pa sa legal, guro. May Illegal related- throwing, guro. Illegal throwing of pig. Illegal throwing of baboy. May question. Ayan. Si Vivian. Mayor, anong mapanugyan mo, Mayor, sa mga pumuluyo bala nga nagasagod sang baboy nga nahadlok sila bala mag-inform sa City Vet and City Agri nga nagamasakit gali ang ila mga baboy and then ma-find out na lang gali gin panghaboy na nila, gin pang lubong na kay napatay. I think importante nga pabalugid kita sa City Vet, bala ninyo ang ASF bala siya dugid ka infectious, no? Kung kabalo ang City Vet, then may mga intervention kita nga maubra para maproteksyonan man ang inyong nga ginasagod nga baboy nga iban nga waay man nagabatyag, no? Kaya bala nyo kung apektado na mabatyag ginaya dayon kag mapatay. So kung kabalo kita, mas makabulig kita tani dayon, no? Muna, hindi lang ka mo mapakulba, kay bululigan man na namon tanan. We are ready to help out. Mayor, may inventory kita sang mga nagasagod sang baboy. May Ano arang pa City damo? Vet, O so mahapos ma-identify Pero ani. tayo kalabanan, ano na bala, sa balay lang nila. Backyard, you know. Lain ang mga pigiring ginabantayan nila biosecurity, no? Ang backyard, balaan mo man kung anong sa backyard ta. Pero sa may ara city kita wala. inventaryo subo. Sa city wala man kita sang piggery, Mayor, di ba? Why Backyard kita yung naman pigiri po. diri? So, Mga sagod mga pila ka baboy lang para sa pamilya nila. So Why kita na-identify, pigiri nga dako? identified sa mga barangay officials Identified ang ni mga sa tag-iya sa barangay. baboy. Oo. Galing ang problema kung maigo diri, balan mo man, makanto naman kung diin, no? So, why kita yapigiri diri sa syudad? Question on ASF. Mayor, kita Mayor latest nga mando sa aton nga slaughterhouse diri sa Iloilo City given ni may mga suspected na kita nga mga case ng ASF. Why kita gabaton sa tanan nga munisipyo nga may ara na. Dasunti gastrikto da sila magbaton kung makita nila nga may baboy nga waay sang certification nga pabalik nila. Any more? Angel, may question related? Wala. Okay. Another question, sir, from RMN. When must start ang construction sang 1 billion storage facility sa syudad? What is your action sa comments about sa project nga daw gin timing gid nga may ASF? Ano ko no? Ang 1 billion storage facility naton, sir. 1 billion? Oo. When daw ma-start ang construction? Ang ano ko no? Storage facility. May storage? Cold storage facility. Away ko kumalo may cold storage gali kita din. Cold storage para sa mga imported na meat. Oo. Meat, Mayor. May ara mapatindog? Way ko kabalo. And is it LCT related? Sa city? Oo, daw may picture to sila ni Mayor nga nakamit sila. Cold Ah, storage? basi with the DA? Ano? Diri nga office, do mga investors nga ma-put up sang May plano sila ma-put up. Way ko kabalo ko na ma-put up na sila. Pero kinanlan tagid cold storage. We hope nga may ara man negosyo sang cold storage because
ang isa ka need naton diri sa Iloilo for Panay is really cold storage, no? Kung ay kita cold storage, ang mga manok naton, ang mga baboy, mga isda, hindi naton ma-store. There was even a proposed project for cold storage para sa vegetables bala sa aton nga Haro Big Market, pero why ito na dayon ang iyasang DA. I am supportive of a project na mabutang cold storage diri sa Iloilo kay kulang gid diri aton cold storage. Ang ASF agi man lang ni, hindi man ni magdugay. Sige pa man iti ang 60 days naton kundi ang 60 days ay masulod ay magwa sa 60 days. Angel? Mayor, good morning. Sa Bacolod City bala, Mayor, nag-appeal sila sa LTFRB nga i-allow lang anay ang mga jeeps nga nag-expire ang franchise nga makabiyahe temporarily kay kulang ang PUJ units. The same sa problems ng commuters diri sa city. Nag-grant sang LTFRB ang request ng Bacolod City. Gina-consider manayhan sang city government nga maghimo sang same appeal sa LTFRB for the meantime, Mayor. Ang natabo sa Bacolod, hindi ko magsala, doon tatunan nila yung traditional jeep. Pila mo lang ka modern jeeps to available at that time. So the appeal was really necessary. Otherwise, not everyone has cars. Pila mo lang ka modern jeeps nag-aabot. Ang sa aton di gani, and hugay na tanang sugod, pila pa lang ka modern jeeps diri. So, sa aton na man issue because we have allowed traditional jeeps. No? One of the lessons pag implemented ng LPTRP, nakita naton kulang ang modern jeeps. And that is why Bacolod is just appealing. We are already implementing. Why ko nagapa in this? Mayor, follow-up question. Ano ang sabat mo, Mayor, sa statement ni Bacolod City Mayor Binita, sir, nga regarding... Mas bata siya. Pero ang ikaduhaya daw, bot. Pero friends ka mo, Mayor. Bigo ko gina. You know, we were together in 2010 as, as congressman. And we were also together when we organized the Visayan Bloc. Pudagid kami na. But you know, ang mga jutay na nga pa-indis, dala na gid man na. Ipabugal man nila ang Bacolod, pero si Mayor Cookie hindi man mapabaya, ipabugal niya man Iloilo. Mayor siya sa Iloilo mo, nabla Mayor. Ilato ko ni pabugal man to nila, kay Mayor man sila dito. Sakto, hindi? Sakto ko no. Mayor... Why kami kakitay, kay positive siya. Pero up the night kami ng bata, yeah, and we had a good laugh. No? I think, ba't nakita niyo to pictures naman ng duwa ng bata, yan, si Mayor Javi. Nakastoryahanay ka mo, Mayor, bisan true phone lang ni Mayor Binitas? Bangkot ko siya kung paano siya. Positive siya mo. Sisiling nga document siya. I can show you my screenshot, no? Of my text messages. We are good friends. We very, very good friends. Among the congressmen and the mayor siguro subong, siya gid ng isa sa mga malapit gid sa akon. That's why okay lang jutay man lang ng sunluganay. Diba? Any more questions, Angel? Mayor, ang regarding bala sa may overpass dira sa may Luna, banda Mayor, sa may west da bala. So 40 Mayor, ano sini ang
lihok sang Iloilo City Government kay nakambal si Attorney Sadfree kay na nga ti na-plastar na kuno sa imo ina ahead of time sadto nga ti pabutangan ina sang suga or ano ang intervention so far nga himuon mayor sa city government para Ang sa magkamit? din na, Ang sa may west Abalabanda sir nga ang overpass. una na sa west, ang problema nila, tamaan kataas, no? So, kung may mabantay da sa imo, dason kibuton niya ka daw, kung whatever, daw hindi gid mayo. Ang isa nga ginapaplano ko na nga, ubraw na lang na grills ang iya na sa kilid, no? If that pedestrian overpass is really needed, no? Sige yun natin, pero i-brown natin grills na parang hindi na panago tao. May ibanda nga mga nagadira sila nagahigko bala. Tamaan kataas kag tago. Kadelikado kayo. Bisan mo tangan mo na suga, hindi man japon kitaon ng tao das dalom. So ipa-grills tan gid lang na. So, Mayor, gina-consider ba lang ati pabutangan sang tawo? Dira kay ni Kis Amir na miyara nga nagreklamo last time nga ti nakulbaan sila ko na Mayor mag-agi dira akong gabi kay dumiga pang lagas ko na Mayor. Ha! Yung butangan na tao, amo na ganyung brown to grills, no? May galagas da? Ay, sus. Hindi na lang mo magsaka da eh. Tanawon ta, kung kinanlangin man na nga, kung plano da, grills na lang nang iya, kaduwa bala ka, ano na tawag mo, pader. Nandua ka, isep-sapon mo na lang na kag-brown grills. Para nga kitaon ka diyabla. Tibala mo ka tinunto da iban. Areo, ang kay Alvin. Miguay kami. Saan kuhaan nyo pa picture? Mangkot ko siya, kamusta siya, na-COVID siya mo. Ay, agi lang na, sunloganay na iya. Di ba kung may mo kaya sunloganay ka mo, no? Basta friends mo, mugin man na. Why mo man ginasunlog ang hindi mo friend? Pero kung friend mo, kundi sunlogon mo. May pamangkot pa ta? Yes, Miss Pearl. Mayor, last week, ang SP ginawa ay nila support or ginjunk nila ang proposed ordinance nga naga-promote ka, naga-protect sa aton nga mga native trees. Do you think is there a need for that, Mayor, sa sinang nga ordinance nga? It's an advocacy, no? So you advocate whether there is an ordinance or not, you can do it. As a matter of fact, I will invite you to visit our Kaingin nursery. Kadamo na bala sang native trees ta. And kung makadto ka mo sa General Luna, kadamo-damo na ilang-ilang gin pananom ta. Nami sang ilang-ilang kay mahamot. Dason sa mga plaza ta may mga dama de noche. Parang mahamot, no? Ang city, even without an ordinance, we advocate, we follow. Karon gani sa hapon, kung gusto nyo, maupod ka mo. Alas 4 sa Molo Plaza, matanom kita native tree. May anilaw pa ito nga ni. Kabalo ka mo nga anilaw, may kahoy nga anilaw. Kabalo ka mo na. Kabalo ka mo may dungon nga kahoy. Kabalo ka mo wala. Kabalo ka mo nga may kalumpang nga kahoy. Huwag ka mo gali kabalo eh. Upod ka mo karon sa akong las 4 to sa Molo kay matanom kita anilaw sa tunga gito sa Molo sang Molo Plaza las 4. Pero may inventory kita na ya, Mayor, sa mga native trees diri sa city and ano kadamo ng aton nga natanom? I-check ko kay Arman, no? Bala nyo, ang syudad taya, may arakit dedicated team gapananom lang bulak. Bulak lang na ya. So kita mo ang Center Island subong sa diversion santan, pulagin na tanan. Tapos may mga yellow bells kita sa piyak. Bulak lang na ilatanan nga bulak. Dason Garden of Love naton bulak man na. May araman kita dedicated team kay Armand
direct a former DENR employee, nagatanom lang kahoy nga kahoy. So, i-check ta kung ano ila inventaryo, kung ano nakadamo nga kahoy. Adlaw-adlaw na yan, tanom lang sila nga tanom. Ano ka significante na, Mayor, kung ma-preserve nato ng aton nga mga native trees? First, para sa environment. No? Second, preservation sa aton nga native trees. Balan nyo, ang exotic, mabudlo-budlay, magbuhi diri. Pero may ara man mga tahom nga mga exotic, nga enjoy man kita gani, mga fire trees, mga dira sa ang daw cherry blossom na dira sa diversion. But we are really pushing for the native trees. And even without the ordinance, we are doing it already. Mayor, ano ang reaction mo, Mayor, nga bilang isa sa mga major advocates nga sa pagtanom sa native trees nga wala na suportaran si Councilor Cabaluna sa pagduso niya sinisang protection sa native trees, Mayor? Ano sini ang reaction mo? Well, you know, whether there is an ordinance or not, we are doing it already. So, hindi man na siguro pagpangimatyan to yun. Are you willing to die for that? Diba? Unang question, Mayor Cookie. If you push for something, and are you willing to die for that? If you're not willing to die for that, you know, di kinaobrata man. Pangimatyan mo ginaw. It's not a question of life or death. Di ba lang? Ti priyasa ako nga na preso ko sa unang. Democracy, freedom. Ato yan, pangimatyan tagid. Pero kung kahoy mo lang na pangimatyan mo ngayon, ano na, kwaon mo na man. Hindi mo man na pagpangimatyan nga why ka ordinansa, ti kinaobrata naman. Kung sino gusto mo upod karon, alas 4, matanom ta nilaw kag iban nga mga native trees sa molo. Di ba magka-ordinansa, kinaobrata man. Mayor from Iloilo News Online. Regarding gali, Mayor, sa nagligad nga mga binulan nga gipanghimos nato ng mga badyaws wala kagin pabalik dito sa ilang origin. Subong nagaduging na naman kag kay nang aga may mga pasahero na sa mga jeepney nga reklamo kay gasaka sila kang kabaho sa ila. Sa diin naman kay Diri sa may area sa Top North Mandurriao. Kay na naman? Yep. Sige lang we do it. We do it again. We will do it again and again. Anoon mo na, kaya kabalik mo. Ba mo may tiil? Kundi galakat mo may tiil, galakat, no? So kung halimbawa, Mayor, kung mabalik naman sila pabalik ko naman. I-shoulder tagyapon ang ato Oo. pamasay. Huwag ito maobra mo na lang na. Balaan nyo, kakadto ka mo sa Manila. Sinilang. Damo naman ito badyaw sa buong. Daw sa Chimpo na, iti Paskwa. Ibla. Sige lang ipabalik ko. So, Top North naman, no? Ang dira sa kilid ng YMCA, bla, may daan nga building nga may natapos. Ti daw may ara man nada. Ti daw gin palakat man to sila. Pero ti may ara naman gali nga nagbalik to sa Top North, ipacheck ko. Mayor, Last two. Apa. Mayor, padayon din sa ang kaso sang acute gastroenteritis diri sa syudad sang Iloilo. Kamusta subong ang ginahimo sang Metro Pacific nga pagpasiguro sa bastante nga matinlo nga tubig water supply sa mga residente diri sa syudad sang Iloilo. Nakahatag na iyan sila, Mayor, sang update sa imo ang Metropac about sa pagdugang sang ilang nga mga linya sa mga areas nga wala linya sa nga MPIW, Mayor. Ang problema really is the supply of water, no? Ang flow water sang nagligad, naibanan sila because ang iyan ni Villar balang prime water naguntat. Tida na 10,000 mlg na. So ang ginasupply na gid lang is ang iya ni flow water nga 22. So kulang kita 10,000 na. Ari di sila sang Biyernes pala. Biyernes nga adlaw, kag hindi, antes ko maglakat sa Manila, Wednesday nga adlaw. Kag si Mr. Roelio Florete Jr. nagpromesa sa akon,
or nagpabalo sa amon nga gaistorya na sila sa prime water. Because kung maariglarang ila nga business arrangement sa prime water, madugangan kita 10,000 mlg. So I do not know what's happening in their negotiation because that's a business transaction that we cannot intervene. That's between flow water and prime water, kaya usaron nilang linya ni prime water. So kung ma-finalize ang istorya ni Mr. Florete sa prime water, madugangan kita 10,000 kay te mo nang iya ni Villar nga ginadugang sa una sa aton. Immediately madugangan kita. Anong problema sa Metro Pacific kag MIWD? Ang problema sa Metro Pacific kag MIWD, bisan madugang sila linya, why man sila tubi? So, ang punta is really to look for additional water supply. Amo na nga may istorya ng Metro Pacific, they will go on desalination starting next year. Ang desalination para nga makadugang sa water supply para sa city lang, no? Amo na magtan-aw ka sa mga dalan sa syudad kadamo sa mga diggings. Kaya gina-improve na ni Metro Pacific ang linya para nga kung magdugang ang ila water supply, then they will be able to provide additional water. In the meantime, ano ginaobra naton? Kita yan, nagbakal kita dugang tubi, bottled waters, no? Kaya panagdagta sa barangay. Ang Metro Pacific, gadulong sang tubi sa pila ka barangay, naghatag sila sa mga static water tanks, no? Hasta itong aton ihawan, ginatagan nila to water tank. Kagadulong sila tubi. May isa pa di distributors ng tubi ang Balibagobla. Gatagban sila tubi nga libre. Kaya may mga areas ginman nga kulang ang tubi. As a matter of fact, diri gan sa City Hall gadulong patubi kay kulang ang supply. I think eventually what is really needed is additional water supply, no? Kung matapos na ning ila desalination next year, plus masulod ang halaor, I think we will have sufficient water for the city. Last question, Mayor. As chairman sang Infrastructure Development Committee sang NEDA Region 6, ano mahambal mo, Mayor, kay ang paghimo sang detailed engineering design sang Panay Guimaras Negros Bridge ma-start na sa 2023? Makatag ka, Mayor, sa mga details sa sining design, Mayor? Ano pa lang subong daw, gina-update nila ang feasibility study, no? After that, may ara na kita interested nga magasto amo ang Koreans. So, masulod na ang Koreans, no? And mauna gidya ang Iloilo, ang Panay Guimaras, no? Ting Guimaras Negros, eventually surot lapit man sila sa administrasyon, basi makuha man na nila. Thank you, Mayor. Okay. Any more questions you'd like Kung to wala ask? ka mo, Brabas, imbitado ka mo to sa meeting isang RDC. Daw 9 lang. Mamangkot daw sila, sir, kay Girl Mayor Cookie, sir. Good. Areo. Paus na ko. Ay nang ikaw naman na sabat. Halong ka mo din kay nanay ni Judge. Anon ka mo? Contempt. Morning, Mayor, our members of the City Hall Press Corps. Si Miss Pearl, may question. Morning, Mayor. Good morning, ma'am. Mga expectations mo sa pagpungko ninyo sa 1 week as mayor sa city and anong mga plano ninyo? Okay, so pasalamat gid ko sa Rotary Club of Iloilo City kag sa Iloilo City Government for giving me this opportunity nga may platform to both better my abilities kag maka-provide man ko insights halin sa perspectives ng youth. Kay by incorporating ang voices ng tanan,
maka-create as ang multifaceted approach sa governance which incorporates everyone's voices and gives rise to innovation from diversity. Ano mga gusto mo nga mabilim mo or mga katag na legasiya sa 1 week nito pag-press? Anong plan mo? Sa Wednesday may ara kami sang legislation nga meeting. Nga plano ko ang ako nga ginaplan ko ordinance may related siya sa mga CICL, mga children in conflict with the law. So amo ginaplan ko nga ma-give na legacy dire. What about sa CICL? CICL ma-notice ko daan do nagdamo ang cases regarding sa mga CICL. Pero I think, sa akong opinion, hindi siya dapat pag-i-view nga dapat i-punish natin sila. Dapat gaan ta sila sa opportunity maka-rehabilitate. Dapat gaan ta sila sa ways to, sang means to finish ang ila education. Dapat tuduan natin sila sa other nga means of living na they don't have to resort to illegal means. Pwede mo kami upang ma-walk through paano ka mo napilian as girls and boys of the show? So, first stage kami nga essay written exam. Pa-answer kami questions. Ang first, I believe, was about ang impact ng youth sa governance. Ang second was about ang return to face-to-face classes. And after that, nag-interview kami last week. Tanan kami gintagaan sang question. I think it depended man. Ang iban sa amon nag-answer questions related to social issues. Ang iban mga mas personal na nga about ang ila personal nga lives. Tapos sang last week lang sang Thursday hambalan kami sang amon positions. Okay na kamo kay Mayor Cookie? Saan ang feeling na ikaw ngayon? Very grateful gid ko sa tanan na nakahatag sa akon sa muning opportunity ang Rotary kag ang Iloilo City Government, ang everyone sa Philippine Science High School for nurturing me, ang akon family kag akon friends. I'm really looking forward to using this opportunity to make a difference. Before ka nakasulot sa City, anong impression mo based sa mga nabasahan mo? Anong impression mo sa Iloilo City? Yes, actually, hindi man gid ko taga Iloilo City. Ang akon mom taga Guimaras, ang akon tatay taga Capiz. Pero Mayor, dili ka sa kumpo. Okay. Para ako yung magwa na po, para ikaw na lang na. Thank you, Mayor. Pero I've always felt nga welcome ko sa Iloilo City. I'm very grateful nga here ang akong voice hindi siya less important just because young ko. Hindi ko at a disadvantage because woman ko. And ang being a dreamer, it doesn't make me peculiar, but it makes me a visionary. And very grateful gid ko nga kadamo sa opportunities para sa mga youth nga makaput sa ilang nga insights and maka-gain sa information, sang invaluable nga experience para later on in our lives maka-help man ta sa progress. Do you intend to also try politics? I'm only 15. I'm still very young. Pero you don't have to be a politician to make a difference in the world. So yes, especially sa inyo mga journalists, kay campus journalist man ko. So also a path career nga I'm interested in. Any more questions? None? Sige. So with that, we'd like to thank Mayor Cookie. Thank you so much. Thank you guys sa inyo tanan. And Mayor Jerry earlier. Thank you so much, everyone. Good afternoon. Wala. Usually wala. Tapos,